5th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong Dinalan sa mga balita lokal, Comelec Bacolod ng panindugan wala sang dinayay sa eleksyon. Probinsya naka-record sa pinakanubo nga kaso sa COVID-19 tubtub sang Mayo 11. Sa balita nasyonal, Administrasyon Duterte nagtukod sang Presidential Transition Team. Duterte ginrekomendar sa masunod nga administrasyon yung umpisahan ng Chacha kag dulaon ng party list system. Sa balita international, lockdown ginpatuman sa North Korea bangod sa una nga kaso sang COVID-19. Sa balita sa sports, El Obiena o kung EJ Obiena ginpangunahan ang Team Philippines sa Parade of Nations sa opening sang 31st SEA Games sa Vietnam. Balita entertainment, actress nga si Alice Dixon ginpakilala na sa publiko ang iya subang nga bata. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ng istoryaharang interpretasyon sang Damgo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 13, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang suni. Alamin kung paano sumali sa Yes, mayong agaliwat, mga ka-aksyon, and welcome na kita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa naga-monitor gyapon sa Facebook, like, follow, and share lang kita mga ka-aksyon sa aton nga FB Live, no? Dira sa kay Ana Sinoro sa La Carlota, good morning dira sa imo. Kag subong man sa kay Alex Fuentes. Mayong aga man, no? Pwerte ni sila nga duwa ho daw ginapaaga paarak sila sang mga ano ganit ni panawag siniman ng mga GIF bala ni mga muna GIF na panawag Ang ano? inablang sa mga sa Facebook mag-comment ka bla Basi emoji or emoji. stickers. Mga Depende. stickers oo. Sakay Gino Oiseser, good morning mandra sa inyo, no? Kag Yes. Dumapuli siya bala sa June mo. sa din sa kanay Hong Kong, Singapore. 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 Ang akon gani nga sister bla mapuli man from kuan natin niya kuno bakla niya ko sang shoes ti i-picturean ko anong shoes nga baklon niya. Wow, sana all. Amo ni siya ang baklon mo. Hindi ang paramahyo samtang libot ako picturean ko kag pili ka. Ay, pangami no. Bongga. Di la? Oo. Nakayo mo no. Or ga video call na lang kamobi samtang galibot siya. Amo gani samtang libot sa kanhi video call gani. Kuan niya bala video ya. Kag mapili ko, napili da bisan 5 lang. Wow, sana all. Kay baklan ta ka isa. Out of 5. Abi ko 5 ang baklo. Hindi sobra naman. Bali sa 5 mga ginpili, pilian niya man. Pilian niya man. Di mayo na. Very good. Hita ka sa mga utod nga muna. Sana all. Dennis Nuestro. Ngariyak sa magpuli adi. Nya greet mo kada beling ko good morning da. Sa ako nutod nga siya mo nimo to. Sure. Iko nagpuli di siya. Siya sa kabilog ng chocolate daw lagin. Ay, gala. Kasab. Di greet ka. Text sa dayon. Ya kadto dis balay. Tara. Or cash. Nara. May nantanaga sa pack sa mga cash na mga chocolate is okay. Oo, nagasupak sa cash na all. Bisa na, pagod sa bagay, bisa walang chocolate basta may cash, no? Manang mayo na. Sige. Athea Kim Iriman, good morning man. Okay? Stand by na sa mga balita lokal.
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa Dropbox. Morning Edition. Sa detalye na sa nagapanguna ng mga balita lokal, ginapanindugan ni Bacolod Election Officer Atty. Revo Sorbito nga wala sang dinaya ang eleksyon kag wala sang problema ang mga vote counting machines. Sunod kay Sorbito, isa ka insulto para sa ila ang pagkwestiyon sa resulta sa eleksyon, bangod ila gintinguan nga madulong ang very accurate nga election results. Duha pa ni Sorbito, nanging transparent sila kag ginapabalo ang tanan sa pumuluyo pagi sa media. Palayag pa ni Sorbito, buka sila nga sabton ang palamangkutanon sa mga nalutos nga mga kandidato. Una na gin question ni Mayor Evilio Junior Diaz ang Grupo Progreso ang misteryoso kag hindi mapatihan nga resulta sang piniliay. Si Junior Diaz ang nalutos kay Mayor-elect Albi Benitez. Kami, no, to make the story short, I no, and the office of the Comelec, Division of Bacolod, sa Pungsod, we stand firm, no, that we have delivered a very accurate and credible election results, 2022 elections. Si Attorney Revo Sorbito sa Comelec, Bacolod. Ginklaro ni Attorney Bong Dilag nga wala pa sila makasugilano ni Mayor-elect Albi Benitez angot sa linibo ka mga job order cash balls ang syudad sa idalon sang Dinardia Administration. Suno kay Dilag, hindi man siniluyag nga pangunahan ang anuman nga plano sa kalkalde, apang sigurado nga siya nga ini ang pag-aaktuhan base sa vision kag set of values sa opisyal. Nagapati man si Dilag nga dapat buligan sa gobyerno o mga JO agod hindi na mag-independent sa politiko pagi sa paghatag sa nagakaigo nga akon paghatag sa skills training para sa ila palangabuhian. Na-record naman sa Negros Occidental ang pinakanubuang kaso sa COVID-19 sa datos tungtong Mayo 11 siningatuig. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, ang Negros Occidental ang may 4 na lamang ka mga active cases. Sa kabuusan ng record umpisa Marso 27 tungtong Mayo 11, naglambot sa 41,407 ang total cases, 39,433 ang recoveries, kag 1,969 ang napatay. Marso 27 sang ma-record sang Negros Occidental ang una kaso, o Marso 27 to 2020 sang ma-record sang Negros Occidental ang una kaso sang COVID-19 matapos magpositibo isa ka 41 anyos nga babae sa EB Magalona nga may travel history nga Manila kag Davao. Sang September tuig 2021, amo na yung pinakamadamong kaso nga na-record sa Negros Occidental kaamo man ang bulan nga nangin makaalarma ang kanamuon sa mga nagkalamatay. Ginpahayag ni Land Transportation Office Regional Director Eric Leonard Tabaldo nga extended ang vehicle registration para sa mayaras ang plate number nga nagatapos sa numero 5 tubtub sa bulan sang Hunyo bangod ginalikawan nga magdinaguso ang mga tao kag matagan sila sa nagakaigo nga oras nga magpreparar sang ilang mga papeles kag ila sa lakyan nga makapasar sa emission test. Suno kay Tabaldo, para sa mga nagaproseso sa private motor vehicle inspection centers, hindi na mabudayan ang mga motorista bangod may opisina kag personnel sila sa lugar agud hindi na magpadulong sa ila opisina kag matapos ang proseso sa isa ka lugar. Ginpahayag man ni Tabaldo nga kahapon nga adlaw Mayo 12 nagbukas na ang opisina sang LTO sa Ayala nga maga-cater sang license renewal. So far as LTO is concerned, will be transferred here sa Ayala DLRO, which is more spacious, no, considering this is one of the biggest, if not the biggest, no, in the whole country. This is a 200 square meter licensing office in a mall setting. Kabahin sa pagpahayag ni Land Transportation Office Regional Director Eric Leonard Tabaldo. Ginpay baluman ni LTO 6 Assistant Regional Director Atty. Gaudioso Hidospan ang mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya nga formal na ginbuksan ang ila ahensya ang Driver's License Renewal Office nga nahamtang sa ikapat nga panalgan sang Ayala Mall sa siyudad sa Bacolod. Suno ka Hidospan, inisarang makaservice sa mga driver sa masalakyan nga plano nga mag-renew sa ilang lisensya. Dunga pa ni Hidospan, tuyo sila ahensya nga mabuhinan ang tama kagutok nga tao nga nagapadulong sa LTO Licensing Center sa Cottage Road, Barangay 9, siyudad sang Bacolod.
Support ini ang panawagan sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kag Social Action Centers sa Diocese sang Bacolod sa mabotante nga padayon nga nagabaisay tungod sa nakaligad nga eleksyon sang Mayo 9. Suro kay Father Chris Gonzales, dapat dumdumon sang publiko nga sila amo ang sovereign Filipino people nga amo nagapanag-iya sa gobyerno nga pagaserbisyohan sa mga opisyal kag ini dapat nga magbaisay. Dapat man nga magsuporta ang tanan sa mga nagdalaog nga kandidato kag magpangisog nga maghambal kung may nakita nga sala bisan pa suportahan man o kung wala. Pagpahayag ni Gonzales, dapat nga constructive criticism ang pamaagi sa pagplasta sa nakita nga dapat kaiuhon. Nagapati man si Gonzales nga dapat ang yara sa pwesto kabigon nga kabakin sang demokrasya ang pagpalayag sa sala sang gobyerno, paghatag sang suwestyon kag pagpamatok sa masala nga buluhaton. Ang kolor nga ginahimo pamaagi sa pagkilala sa isa ka individual ang dapat nga likawan kag suno kay Gonzales, ang opisyal ang dapat mangin alagad sang tanan. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 7. Administrasyon Duterte nagtukod sang Presidential Transition Team. Samtang Duterte ginrekomendar sa masunod nga administrasyon nga umpisa na ang tsa-tsa kag dulaon ang party list system. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop. Osvaldo Jr., kay Christine Mimenias Villalobos, Teresa Linaha Kayaw, Sol Lama Barnacha, Sawadikha, Yes, Bacolod. Bacolod. Tapos ng eleksyon, back to reality na kita, baka-baka para sa aton pamilya. Yes. Di tanan iasa sa gobyerno. Yes. Correct. James Pringraces. Basi Pringraces ni siya. But lang. Kay Canada mo, watching live from Canada. Amo na. So, Pringraces. Ruchel Evangelista.
Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man, kag happy birthday ko no. Sa kay Lilibeth Conado Ferrand. Happy birthday! Kuan guro ay basi naka foreigner guro ay no. Lilibeth Conado Ferrand, happy Conado. birthday, ha? Conado. Ferrand. Happy birthday. Kaya dumduman ko Gleb Laxondors, kuan gali subong no ng Friday the 13th. Yes, Friday the 13th. Friday the 13th. So Friday the 13th eh. Friday the 13th lang yan eh. Ano wow? Wala na nga ako nga kuan nga Friday the 13th kundi buwa Saturday the 14th. Dila? Friday the 13th subong kag Mother's Day subong. Sa aton. Sa aton. Ay, banya, way panaya. One is. Nabalo ko naman sa aton si Hada Miles siya very fast, very accurate, and very reliable. Very fast. Don't use ba? Kalain. Do fast cut ba? Don't use. Don't use pag Fast, accurate, And reliable. reliable. Don't use si Hada Miles De Leon. Robles De Leon. Si Dinah Magbato Malabago. Good morning, Madras sa imo. Sige, ari si... Araman si George Madrid Sa Spain. sa Spain. Ari lang di sa Gruya. Kalain. Ari lang din siya sa Cadiz. Ang Cadiz sa Spain man na. May Spain man sa... Oo, May no? Cadiz man sa Spain. Kaya ko na-search ko sa Google Map bala. Nagwa, uy, lain man nga lugar yaman. Pati ang La Castellana. La Castellana, Lain Pontevedra. man nga. Oo, mga lugar. May mga Spain na to nga. Mga, Herte. Sige. so, ginatamyaw niya lang ang taga-syudad sa Cadiz. Kapamati siya halin sa siyudad San Cadiz. Si Ma'am Vanessa Mayo is also with us, still watching with Dr. Matt Mayo. Di ka pa masad sa doors? Sa Heavenly Thigh. Di nga na? Sa may Mandalagan. Okay. Why kaya nagapagluta? Wala. No. Kay do medyo pricey. Diba? So, dason na lang ng gluta kung man. Ang gluta, gali, why maganda sa silingan daw ka paputi sa imo, hindi paputi. Actually, ga-cleanse na ko sa aton yung liver. Correct. So, that's the reason why Glow. glow. Glow ka. So, daw nagakuan ka daw ka puti, kaka-glow ka mo. Kaka-glow ka. Actually, ang imo nga livers na da, amo ang daw tinluan niya, kuan niya balagi na paayo ang function. So amo na nga daw glow ikaw. Why not tuloy ka puti nga puti ka? Nagaglow kaya. Ano ka kano? Kalain. Sa mga post wala nga ang ganitong post makita mo sa akin yan. Nakakahiya. Nakakahiya na daw mahalin ng Pilipino. Ay hindi, kauluya na kuno pala. Mangin Pinoy. Mangin Pinoy. Doon ngayon gisabi magkana. Ay kalain. Nakakahiya ng maging Pinoy. Kaling kay hindi ka naman angagan nga magkana. Gani man. So, be proud of being a Filipino. Be proud whatever may be. Okay, hindi ka ngayon nga magkana mo or magkano. Sabad no. Danilo Haleco, good morning man sa imo kag kay Emilia Hiponia. Good morning man sa imo Emilia Hiponia. Standby na kita sa aton mga balita national. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagtukod ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sang Transition Committee para masiguro ang masulhay nga pagsulod sang masunod nga administrasyon sa Hunyo 30. Sa Talk to the People, ang ipagawa sang Huwebes nga adlaw Mayo 12, ginpahag ni Executive Secretary Salvador Mijaldea nga nag-issue si Presidente Rodrigo Duterte sang Administrative Order No. 47 nga nagatukod sang Presidential Transition Committee. Sunod kay Mijaldea ang PTC ang manguna sa pagpatuman sang transition activity sa bugos ng gobyerno kag magapasiguro nga hindi maapektuhan ang paghatag sang serbisyo sa publiko. Nasaad sa AO ang pagmando sa tanan nga departamento, mga bureaus kag taratapan sang gobyerno nga maghimo man sang ila kaugalingon nga transition committees. Si Mijaldea ang magasarbi nga chairperson sang komitiba. Ini ang ginalakipan nanday Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., Finance Secretary Carlos Dominguez III, Budget Undersecretary Tina Rose Marie Canda, kag Socio-Economic Planning Secretary kag National Economic and Development Authority Chief Carl Kendrick Chua. Ginrekomendahan ni outgoing President Rodrigo Duterte sa magabulos sa iya nga umpisahan na ang pagproseso sa pag-amyenda sa konstitusyon lakip man ang rekomendasyon nga pagbasura sa party list system nga ginaabusar sa leftist group. Sa taped address Mayo 12, ginpahayag ni Duterte dapat trabahoon sa masunod nga presidente ang charter change sang mas temprano para hindi maghatag sa impresyon sa publiko nga luyag pa nila sang termino. Una na sadto nga ginduso ni Duterte ang federalismo nga panggobyerno para masolusyonan ang national economic ug power imbalance. Sa idalom sini ang pungsod ang pagtungon sa mga estado kag ini ang tukuron base sa mga existing nga rehiyon. Ginsuwestiyon man ni Duterte sa masunod nga administrasyon ang pagbasura sa party list system bangod naga-claim ini nga ginausar ini sa leftist para gub-on ang gobyerno para maislan nila. Naglikad nga Marso ginpahayag ni Duterte nga Legal Front ng Communist Party of the Philippines ang kabataan na nagpawis bayan muna ACT Teachers kag Gabriela. Ginpaninbulahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kandidato nga nagdalaog sa 2022 national kag local elections. Sa Talk to the People sa kahapon nga adlaw, nagpahayag sa paglaom si Duterte nga maserbisyuhan sa mga nagdaog ang mga Pinoy kag mahatagan sang prioridad ang ikaayo sang publiko. Nagpasalamat man si Duterte sa mga nagpierde nga kandidato sa pagpasakop sa eleksyon kag sa mga Pinoy para sa madelagon nga piniliay. Samtang nangabay si Duterte sa COMELEC nga imbestigahan ang ginaligar dinayay sa piniliay matapos ang report angot sa ahensya nga mga vote counting machines o kon aberiya nga mga vote counting machines. Apang nagapati si Duterte nga wala sang dinayay sa piniliay pero paagi sa investigasyon madula ang pagduda sang publiko. Sang Martes nga adlaw, pila ka mga grupo sang pamatanon kag labor sector ang nagtipon sa guwa sang COMELEC main office sa Intramuros, Manila para protestahan ang resulta sang eleksyon. Ginbasura sa COMELEC ang motion nga nag-aapelar nga deklarar si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang nuisance candidate sa 2022 presidential election.
Base sa resolusyon, ginpahayag sa COMELEC nga napaslawan ang petitioner nga si Danilo Lihay-hay nga magpresentar sa bagong argumento sa iyang apelasyon. Ini ang gindesisyonan sa COMELEC and Bank sang Mayo 11. Kang resolusyon ang pirmado ng COMELEC Chairman sa Idamen Pangarungan, Commissioner Socorro Inting, Marlon Casquejo, Amy Ferolino, Ray Bulay, kag Amy Torrefranca Neri. Nag-inhibit si Commissioner George Garcia sa kaso kasunod nga siya sadto ang nagaserbe nga legal counsel ni Marcos. Bangod sini gina-firm ko nagapabilin ang desisyon sa COMELEC Second Division nga ginpagwa sa Disyembre 16, 2021 nga nagabasura sa petisyon ni Lihay-hay. Sa duga pa natin nga mga balita nasyonal, ginpanginbulahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kandidato nga nagdalog sa 2022 national kag local elections. Samtang o kung sa duga pa natin nga mga ibang pa natin nga balita nasyonal, wala nagapamatok si Presidential Frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-appoint sa himata sa gabinete basta sila ang kwalipikado. Suno kay Attorney Vic Rodriguez, spokesman ni Marcos, pag-respetuho ni Marcos ang mga prohibition nga nasaad sa konstitusyon kag ang civil service law. Duga pa ni Rodriguez, si Marcos nga nakakuha sang 31 milyones ka boto ang nagtukod na sang transition team kag konsiderar siya ang pagpabilin sa mga incumbent cabinet members. Suno pa sa spokesman, padayuno ni Marcos ang build nga programa ni Duterte kag ilakipan sa plano ang digital infrastructure. Yan ako man ni Rodriguez nga mayara sang political appointees sa gabinete ni Marcos. Nagpasiguro si Presidente Rodrigo Duterte nga iya sa gihapon nga proteksyonan ang kapulisan kag militar bisan magatakop na ang iya termino sa Hunyo. Sa Talk to the People, ginpahayag ni Duterte nga hindi magkahadlok ang kapulisan kag militar sa tion nga mga tubang sing kaso bangod sa ila nga pagtrabaho. Suno kay Duterte, kung wala sila sang abogado, siya mismo ang magapadulong sa korte para sa ila. Nagpromisa man si Duterte nga buligan ang kapulisan kag militar kung madulaan sang palangubian bawod sa sala nga mga akusasyon samtang ginahimo ang ilang nga trabaho. Nagligad nga Abril ginpahayag sang gobyerno sa Estados Unidos nga may nakitaan sila nga credible nga reports sang human rights abuses nga ginalegar ginhimo sang security forces. Sa public address ginpahayag ni Duterte nga wala ini sang dapat pangayuan sang pasaylo angot sa giyera kontra illegal nga droga. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substance. Dira sa kay, ari si ma'am mo, Dolores Ipacta Miranda. Ay, ma'am, Ma'am, Dolores. ma'am balay nga MAM.
Mom. Mo. Si mom gali yan. Ma'am. Ma'am. Hindi ma'am. Ma'am. Ma'am? Ma'am. Ah, Ma'am. Ma'am ko ay. Kasab. Yung bata, ma'am. Morning sa mo, Dolores Miranda, Lito Dayap, kag Turco Jongko. Siling ni Ma'am Van niya, be proud of who you are. Muna ka siling ko, be proud of being a Filipino. Ang init ko nila, to subong 90 degrees. Ay, pwede. Grabe, no? Init ba? Pero Fahrenheit na siya, I think. Fahrenheit? I think Fahrenheit. Oo, Kasi kala ko mag-degree Celsius. Celsius. To ka. Oh, na, iya, Ano naman ito gina-oven ka ba? sunog ko na iya. Base Fahrenheit. Fahrenheit na siya. Pilang equivalence na. De? Super suma. Fahrenheit Sumada na to Celsius. Muno na siya. Sige. Ano ta na Tropical sun, kakaiba. Sakay Baby Gregorio Yulo, nga monitor man from Don Salvador Benedicto. Speaking of Don Salvador Benedicto, good morning dira kay Mayor Markslen de la Cruz, re-elected mayor sang banwasang Don Salvador Benedicto. Mga ara sa Action Boy, 32 degrees Celsius. Amo na siya, 90 degrees Fahrenheit, 32 degrees Celsius. Sige. True. Anong ambal mo? Ano? Hindi sa tama kayo dito. 32 degrees. 32 degrees Celsius. Di gani, isang pag-eleksyon di... Sa nga mga atong lang adlo sa eleksyon gani lambot na tag 37, no? Gani. Actually, sa pinakainit Action Boy na record sa Luzon, bala, 56 Grabe. degrees Celsius. Celsius siya, ha? Celsius siya. Sa somewhere in Luzon, nalipat ko ligad. Ang usually, ginabilang mainit, pirmi. Sa... Mga lugar. mainit yung lugar sa Luzon. Go na. I-search na naman. Pampanga. Hindi man, Pangasinan. hindi. Sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Tarlac, Cavite, Laguna. Hindi, isa-isahon. Laguna, namanada, nga malugar da, Kalinga, Payaw, Benguet, La Union. Sige, isa-isa. Kaya mo na. Ang Dagupan sa din gani sa Pangasinan. Pangasinan, Dagupan. Way ko sang dako di damo naman ko lugar nga nakadtuan bla. Ang pinakadamo nga mga matahom nga mga gwapang babae sa Dagupan. Ay, gwapa nga babae, pagidya. Ang Dagupan, Action Boy, amo na siyang bangus ang ilana. Yes, oo. Bangus. Daw ang bangus to yung Action Doors, lain yung sabor. Lain niya. Ngaw. I don't know, sa ilang gurong explanation, guro daw nagamit bala ang salt ang seawater bala kag ang tabang inang river suba mo na mo nila explanation ito mo nila explanation daw mo na lain to yung bangus yes astang ikog kasi sa aton ba kasi sa mga ikog daw hindi nagit sa ano dito ya Dagupan bangus parte no. Tugay garaw ko na ambal ni Miss Georgia gagasiran. Magpadagupan ko makaangkot sa ilang abang. Tugay garaw ko no. Ang pinakainit. Ambal ni Miss Georgia sa Cagayan na siya. Ambot din tugay garaw. Capital na sa Cagayan. Ang tugay garaw. Hindi ko pa makita. Morning da no kay Miss Georgia Gargasaran and thank you for yes, thank you. Sa March 12 gani Action Boy 51 degrees Celsius sa Dagupan City. Dagupan City Tama na, Tapos, Miss Georgia, thank you so much gid kahapon ha sa imong sa imong tawag sila man. Pakikipagbanding sa Amon. Ni Action Boy. Sa kay Frances. Saya ano galito si Francis gani graduating. Sa Dagupan mangyapon Action Boy 53 degrees Celsius naman sang March 17. Grabe gito kay init sila no. Yes, perte na. Imagine mo 53 degree lang. Hindi bala ang ilan na 38 mo. 37.5. 37.5. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Action Balita Morning Edition.
Kag sa detalye balita international, nagdeklarar ang North Korea sa major national emergency matapos nga mo-record ang unang kaso sa COVID-19 sa ilang pungsod. Apisar nga wala gin mention na pasang state media sa North Korea, pangginpahayag sini nga isa kasahi isang Omicron variant ang nadiskubrihan sa Pyongyang. Nadiskubrihan lamang ini matapos magpaidalom sa COVID-19 testing ang pila ka tawo sa Mayo 9 kag nagpositibo sa Omicron variant. Isa karon kadako nga hangkat sa pungsod ang pagdamo sa kaso sa COVID-19 bawod sa mahuyang nila nga healthcare system. Una na nga ginpabugal sa North Korea nga wala sila natapikan sa virus atong ginpatuman ang COVID-19 pandemic sa bug-os nga kalibutan. Ginmando man ni North Korea President Kim Jong-un ang pagpatuman sa lockdown sa tanang mga syudad kag ang pagpanagtag sa mabulong in kaso magtaas pa ang kaso. Sa negosyo naman, ginpahayag kahapon nga adlaw sang Department of Trade and Industry nga ginaprubahan na nila ang dugang nga presyo sa pila ka mga brands ang mga nagapanguna nga mga balaklon. Kalakip na diri ang pila ka brands ng sardinas, mga dilatas, gatas, instant noodles, asin, detergent soap, sabon, habon pampaligo, battery kag kape. Tubtob 10% ang ginpasugtan nga dugang sang DTI, apang ang range sang dugang nga presyo ang yara sa 25 centimos tubtob 1.50 kada item. Sunod sa DTI nga nag-agi sa maidid nga pagtuon ang tanan nga ginaduso nga dugang nga presyo na kung hindi ginapasugtan may negatibong epekto sa mga manufacturers. Natapos sa ang leksyon pa apang hindi gyapon ang kalbaryo sa mga konsumidor bangod man sa nagasaka nga presyo sa mabalaklon. Sunod sa mga negosyante, isa ini sa manginhangkat sang masunod nga bag-o nga administrasyon. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 53 pesos kag 39 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 51 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, ginpakilala na sa publiko sa actress nga si Alice Dixon ang subang sili nga bata nga si Sasa. Sa nga social media nagpost ni isang picture kaupod ang non-showbiz partner kag bata nila nga si Baby Aura kag Sasa. Ini ang una nga kay gaynan ginpakilala sang actress sa publiko ang duha nila ka mga kabataan. Nangin stricto kag protective ang amay sang iyang kabataan, rason nga subong lamang ini nila ginpakita sa publiko. Isa ka master's graduate ang subang ni Alice nga tuman naman niya nga ginpabugal. Kung ikaw magsubang, ipakilala mo man sa publiko, ha? Oo. Okay, good. Sa balita sa sports, ginpangunahan ni Olympic pole vaulter EJ Obiena ang Team Philippines sa Parade of Nations sa pagbukas ng 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam kagabi. Si Obiena nga top pole vaulter sa Asia, ang flag bearer sa Pilipinas kaubod ang 30 ka mga miyembro sa Philippine contingent. Dakip na si Philippine Olympic Committee President Bumble Tolentino. Balantayan nga sakop sa SEA Games, Sunday Olympians Carlos Yulo sa gymnastics. Gold medalist nga si Heidelin Diaz sa weightlifting, kag silver medalist Nesty Petesio kag bronze medalist Yumer Marshall sa boxing. Sa kabugusan, 495 ka atleta ang intadala sa Pilipinas nga mag-compete sa 39 ka mahampang sa handom nga mga depensahan ng overall crown nga nadagan sang 2019 SEA Games nga giniwat diri sa pungsod. Sa mga tuig, ang Pilipinas ang may 149 ka gold, 117 ka silver, kag 121 ka bronze medals para sa overall SEA Games Championship. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy, happy Friday! Happy Friday the 13th, mga ka-action. Ha? Oo, Friday the 13th, subukan daw. Pagambal ko kayo na action doors sa lingko sa nakatuan ko ng mga lugar. Aha. Ang damo gwapa nga nakita ko dagupan. Ti damo din ka protesta. Damo gid protesta. Hindi sa damo gid gwapa ya sa Bacolod. Duwa na kamo kuno nila, nakita na kuno kamo nga duwa ni Action Eden. Kita mo rin may kanta gani nga basta Ilongga gwapa. Pero ang bago ina nga sa nakatuan ko nga lugar, dagupan ang damo gwapa. Ang bot ko silingon outside of Bacolod. Outside of Bacolod. Ay, pero tinga palusot niya. Amo na sa way lang makuan pero way lang ma-clear gid bala. Okay, ano na. Dapat sa mga nakatuan ko nga lugar outside of Bacolod.
ang damo gwapa nakita ko dagupan. Pwede. Bala ko ang dagupan kundi sa Pangasinan, amo na sa rason na nagadungka ang kuan mo ang mga Spanish bala. So damo. So damo ano, mga Espanyol nga. Damo na sa damo mga may mga dugo Espanyol bala. So kita balo ka naman sa mga Mistisa. balo ka naman sa mga Espanyol. Gani, mga nami, mga nami. Amparo Muñoz. Lahi. Hindi mo kilala si Amparo? Hindi. Ay. Si Amparo Muñoz sa Miss Universe. Oo, sige. Te, Kilala ka kasi kung may chimpo kung tama ka kadto, tas kung diin man siya subong. Tuan, tas okay? Sige. So, sa aton yung balita, special action boy. Yes. Dili kita sa... Ay, di lang mga interpretasyon sa aton yung nga, damgo. Pwede ko na mag-greet ko na ni Barky Treba na si tatay niya Jerry Sinuro. Pwede. Si Kim Poyulo. Boboy Gonzales. Good morning, Sir Bob. Francia, good morning. Yes. Sige. Okay. So, sa ating balita special, ari pa dayon ng traction boy, kaya medyo damo na siya daan. Pero, sige lang. So, ang next action boy, kung makadamgo ka sang puloy-an action boy. Balay. Puloy-an. Pero lain naman nga meaning. But silingon action boy, indikasyon ini nga dapat kinanglan mo na magbalikid sa imo ginhalinan. Diba siguro wala ka. Kasi syempre ang balay ta action boy ginapulian tagi na mong di ba? Bisan mo lakat ay gabalikid ta ya. Correct. Okay, sigano dito balik dito matulog. Gabalik ka ng galayas. Ha? Oo na. Gabalik ka ng galayas. Napanga daw nagbakalak lang yung asin tiyanggi. Gabalik ka ginasi mo balay. So, amo na. Kung makadamgo kasi nagali, but silingon, ha? Dapat na kagid. Balik doon, maganda yung mo Kung ginalinan. sa Tagalog pa, lumingon ka sa iyong pinanggalingan. Pero wag lingon ng lingon, baka ikaw ay sandan. Stiff neck. Sandan. Masandad? Sabi ko, piyo na. So, Oy, wag kang lingon ng lingon dyan, baka masandad ka dyan mamaya. Ay, kailangan yung sandad. Nila? Very hiligay, no? Next action boy is kawayan. Kawayan. So makadamgo ka kuno kawayan action boy, indikasyon ining dapat magpakabakod ka kuno. Basi may ginano ka, may kaya kawayan action bisan nga bagyo gahilay lang yung dito kayo mabalik na. Ka na siya pudupod na siya pudupod. Gaano siya kung saan pag go with the flow. Ano ganun pa nila sa English yan very resilient. Ang kawayan. Resilient balaga go with the wind na sa yan. Kundi intiyatig mas lang go with the wind or go with the tide. Kung din ka hampas. So, hindi bang galing ka sa mga problema lang actually. Nga ng mga Pinoy, abilidad sa Pinoy sa lang yan, sakay ka lang, hilay-hilay ka lang yan kung may problema, no? Correct. Hindi ka na magpaanogid, tawag sa gani, pa-apekto gid kay bisan mo pa-apekto hindi mo na masolusyonan kung hindi ka maghiho. Alright. Kaya kung magpa-apekto ka da basi matumbahan ka sang kawayan. Oo. Ha? Kaya kung mapa-apekto ka da basi affected ka gid. Gusto. Ang lain na da kung mapa-apekto ka sa problema. Damo sang nagapa-apekto sa problema action doors nga nagakatumbahan sang aparador. Ay, would lie. Would lie na saya mga muna na yan. Problema. Tanaw bala sa mo kay do kagi tumba aparador. Ano yun? Wala ka gid ka move on pa sa aparador. Di mo na kay mo na sa. Sige lang bala. So next action boy, say mo damgo kuno do ginalagas ka bala. Okay. Kagi ka damgo action boy ginalagas ka. No kalain no. Kalain. Ginhapo ka. So kung magdamgo ka kinalagag daw kami pa ko naggalagas mo aswang. Ay kalain. Kalain no. Kagi ka na. Ha? Kagi ka na? Kagi ko damgo, pero why na ko kablo ko nung galagas sa ako. Basta to ginalagas ka lang. Dagan ka lang ya, pero wag balo ko asin nung galagas. Ay kalain. So ari ako. Kita ka na lang gisa sa mga prank na lang gisaw. Mga prank na lang gisa. Gol, pinagalakat-lakat, gol, bibig dalagan. Wala dalagan. Dagan ka man, way ka man kabalo kung nagdagan ka. Correct. Mga pranks sa mga vloggers. So, kung sa imo damgo, kung action boy, nga kung ginalagas ka kuno sang tawo or sapat or ano pa dang aswang manda, nagakahulugan lamang ini kuno action boy nga may issue ka kuno ginalikawan. Uy, ala. Una sa? Kaya hindi mo luyag ato bango.
mo. Doon ginapanaguan So, mo. dapat atubangon mo na siya. Alain na bla kung lagson ka sang leon bla. Sang Leon. Leon, tapos. Dagan ka. Hindi tiger ka. Kasi, tiger ka, hindi delikado. Ang leon lang abe, kawaray na. So, taklas ka sa kahoy. Gasaka ka ba sa kahoy, bla nga, masaka ka sa kahoy. Ang tiger, budlay mo sa yung tiger, gasaka man mo. Ang leon niya, hindi saka, hindi saka ka. Gasaka ka, bla may kasugatasin mo nga. Nga manong. Manong kami, manong ka. Ate, patunga na lang. Patunga. Kabugtaw kay damgugan eh. Ayun, tabugtaw ka Kita lang. naging ka damgo, bro. Tikong lang kami kabugtaw. Ate, labang ka na sa bangungot. Okay, so next action boy, kung makadamgo ka kuno sang imo pamilya. Kung madambuhan mo yung action boy yung pamilya, kung sa panaginip ay nakita mo yung buong pamilya, nagakahulugan ini action boy nga may kinamatarong ka kuno nga magkalipay. Oo, bangod may kahulugan ini kuno action boy nga may paabot nga grasya. Abi ko, anay ko magdamgo ka makita mo bilo mo pamilya, but silingon nga may reunion. Reunion. Oo, may nila. Ay lain pag ini ang may reunion niya basi kung magdamgo kang kita mo bilog mo pamilya buto yung patel ka na. Kaya na sila tanan. Ay kalain. Ate maganda ni Miss Georgia, kung lagson ka bisang kolektor. Tabe. Kung si itong balbal ni Miss Georgia bla. Nga taga downtown yung maglagas si kung mo to maglagas Miss G. Te anong may mo tada? Kay sili mo dan kay isog sa ay kasabad. Judith na! Judith, tara! Aga dinalagan na. Juna ka, Judith! Ara na, so gad dinalagan na tanan. Dinilagan na tanan. May ga-ako na mo, may ga-announce na mo. Pero kadlay ko to sa istorya mo, yung nga plastar kaldero. Bla, to lang istorya. Kaldero, yung paglabas yung turko, may mga kaldero, ya. Pila ti, ulam paulam sa kati, kaldero, maluto mo. Tay salig kay may negosyo. Sa makabayan. Pagkagisang ng turko, damo man di kaldero gapon. Ay na? Way na mga kaldero. Ay kala, ingin gamit. Sirado na, way na kaldero. Ay kala. Kasabad mo naman. Muna ba? Ti mga turko na yan. Muna nila mo. Kala. So, next action boy, makadamgo ka kuno sang diamond. Shine bright like a diamond. In the sky. Nagabot silingon ko na action boy, nga ang imo kuno ang mga nagabalabag bala sa imo nga mga balatsyagon or paminsaron, mahatagan ako no ina sang kasana. That is why diamond. Tikapin pagidari kung madamgo ka mga sun. Ha? Kung saan pag mo damgo mo, grabe pag isang sanang na ginaya. Saan gali ya? Abi ko sand, balas. Pero pag nakasana action boy. Sana pag ginaya. So, lapo ka gidamgo san action boy. Wala pa? Ikaw ka na. Wala pa man. Kisa daan hindi ta naman dumduman kung anong ginadamgo no? Ang ginakuha na nila dahil kung magdamgo kaya, gina-relate nila sa mga numero dahil nga tayaan nila. Oo, no? Sa mga kataya, sa mga steel. Uy, ano numero ang adlaw? Uy, nakakadamgo ko sina. Yan ang numero sang diamond. Numero sang manog. Meron sa manog 8 ko, no? 8 na? Check to. Guro, kaya nagawa mo na mo. Ang manog ba yung nagawa mo na 8. So, next action boy, kung magdamgo ka kuno sang isang ahos balaction boy. Ginabut silingon sa kuno nagalapit na ang imo nga pagmanggaranon. Uy, magdamgo ahos? Ahos. Ay, makadamgo ka ron ahos mbut simo da. Malapit na lang imo nga pagmanggaranon. Anong labot sang ahos man? Amota. Kaya ba siguro galis nga ang ba? Doon ka pagpataw? Doon pa nguan mo na isaswang? Kaya mo na di ako gibasa ko lang. Kung makadamgo ako sang ahos. Basi amo ng ahos, imo ni gusto. Ay, kailangan. Pwede pa na, no? Oo. Kagdra ka na magmanggara, no? Kaya mo nang mamangkot ng sunido niya, ang labot sang ahos man. Kailangan, sang ahos. Kini siya ka, yun ahos mo. Noon isa kakaon siya sunido. So, ala. Kaya nanglan makauyo na siya ahos. Kaya basi magdamgo siya ahos. Sa damgo pa lang gani, basi magmanggaranon ka pa. Kabay mo kaunon mo. Kapag makaunon mo. Correct. Galing wani sa kakuan ahos, section din mo, balo ka siya ni ang nagkuan sang nagbaton sang bato.
Bato ni sino na? Si Rico. May tayo kong bato ni Darna. Kay okay, parang galupad siya. Ang sexy pa ni Darna. Tayo kong laing nga bato na bili ng lawas. Ay, kalay. Okay. So, next action. Amo na nga bato ko na action boy. Hindi iya mapatel. Ang ano ko, hindi masaylo. Bang na. Ano mo na yaman. Di mo nakita mo, hindi sa kauyo na ahos. Oh, ay kalay. Siya gani na ang napanubli sang bato. Sang bato. Okay. So, next action boy is, kung magdabo ako ng kandila. Isa man sa, action boy, isa man sa, ang kandila, man action boy, nagkakaulugan niya, may aram ako sang kasanag sa imo nga life. So, kung wala ka kadamgo sa diamante or diamond, don't worry. Kasi kadamgo kandila, may kasanag. Pero galing kaya kandila, doon hindi ko may sanag. Hindi kasi dami jo, kung ito karap. Hindi siya karap pa rin kandila. So, hindi ka mag-expect sa too much na kasanag. Sa imo mga ginabatsyag na. So, light lang. Angas na natin mga bumbilya, mga muna na kasanag na sa mo, mga or mga adlaw, pag mga sun, pagkatani, mo yung pinakasanag. Nakasanag-sanag sa tanan niya sun. Okay? Ano pagid? So, next action boy, kung makadamgo ka kuno sang hagdanan. Kaya pag yun, no? Kung makadamgo ka kuno sa hagdanan, action boy, kung ikaw kuno ang nagsaka sa hagdanan, representasyon ini kuno action boy sang bago nga level sa imo nga life nga imo kumbaga kung ma-activate mo siya. Ano mo na? Kaya every step mo action boy. Every step means every level. Ano mo na siya? Ay, pwede, no? Hagdanan. O, di paano kung nabuka hagdanan yung wala kayo naka-step? Dito ka siguro Japan. Teko mga kunabi nga ako yung mga escalator. Escalator? Ano sigay pag mo yung level yan? Or elevator, abe. Kasab. Hagdanan gud ya. Hagdanan. Okay. So, ang last ng tanay, kutsilyo action boy. Kung makadamgo ka sa kutsilyo, malampuwasan mo ang mga malain yung posible matabo si mo. Hindi kung baga kung makadamgo ka kutsilyo, imbis ang matabo na sa imo, hindi na guro matabo sa imo. Pero mga bad, ha? Kasi bala mga mabubuti, Kaya siyempre, basi mabunan ko sa kutsilyo. Ang matabo sa imo, hindi na matabo sa imo. Ang mga malain. Tingin sa dasang malain, nga mabunan ka So, hindi matabo sa imo. Kaya ang mabuno sa imo, bunon mo sa kutsilyo. Nga gintamgo mo. Wala. Oo, mo na sa buno mo. Ikaw pa na ikaw ang suspect. Nanay. Sige. Wala na, Si Ope Manaay dira sa may Florenceville bala. Kay na kun siling ko ginanga wag kang lingon ng lingon baka ka masandad. Masandad ka. Siling niya ang masandad sa Tagalog lina matisod di ba? Matisod? Matisod Matisod ba wag kang natudloan ako sang sakto nga Tagalog. Nya wag kang lingon ng lingon baka ka matisod sa alagyan mo. Sabat. Wag kang lingon ng lingon baka ka matisod sa iyong alagyan. Sa iyong alagyan. Ay, ganda. Doon ka hindi abo. Doon ka okay na tani. Naka-okay na tani. Kasi niya ang sandad tisod na. Di ko dapat tambal ko wag kang lingon ng likon baka ka masandad. Abi ko Nalay mo na yung Natapilok. Natapilok. Gani. Nalay mo na iya. Natisod. Ang sandad dyan, natisod na. Wag kang matisod na. Sandad. Natisod ako. Daw sakto na tani mo, wag kang lingon ng lingon baka ka matisod. Oo. Galing. Sinagpunan niya pag wag kang lingon ng lingon baka ka matisod sa iyong alagyan. Tiligay na. Kasaba. Kinatani, no? Pwerte, no? Joker, manggali si classmate mo, no? Yung classmate ko, pwerte na. Fairness. Oo, pwerte na siya. Napakasagad siya. Napakasagad. Alam mo, hindi naman sa pagmamayabang napakasagad nitong si Upe. At hindi sa pagtitikal. Hindi naman sa pagtitikal. Hindi naman sa pagtitikal, pero napakasagad ng tao. Bago ng mga Tagalog, si mo nga wakal eh. Hindi na sayang distrito sa Manila, yaman. Sa pinapakapunta sa Luzon. Sige. Vicente Escobar, good morning daw sa imo. Ginatamyaw niya ang tanan nga nagapangapi sa kapihan. Mayroon na kapagpahati.
Kailangan pagpangapi mga kaaksyon. Okay. So, inyo gipamatihan mga kaaksyon na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Biyernes, Mayo 13. Ang inyo diri nga news team Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.